Kag sa mga numero 1 sa mga balita subong adlaw. Gobernador nagalaom nga matapos ng kinagamo sa Middle East. Isa sa mga kinakabalak-an sa publiko amo ang pagtimbuok sa presyo sa produkto petrolyo. Ginapaabot ka sa madason nga semana posible maglabot sa 10 ka pesos kada litro ang isaka sa presyo sang diesel. Sunod kay Governor Eugenio C. Lacson, hindi maayo ang sitwasyon pero wala siya nagakadulaan sa paglaom. Isa sa unang nga naapektuhan sa konflikto ang presyo sang gatong. Sa unang nga adlaw sang trading sini nga semana kasunod sang gamo sa Middle East, halos 10 ka pesos ang saka sa presyo sang diesel. Masobra naman sa presyo o kung masobra naman sa 10 ka pesos ang saka sa kerosene kag masobra sa 4 pesos sa gasolina. Ang shipping sa Strait of Hormuz nga nagaserbi nga alagyan sang 1/5 sang gatong nga ginakonsumo sa bilog nga kalibutan ang halos wala na nagagiyo sa tunga sang pagpangatake sang Iran sa mga oil tankers sa region. Suno kay Lacson kun tani hindi na magdangat nga matabo ang rationing. Madugay na nga plastadong sistema sang Kapitolyo suno sa kay Lacson sa pagpasiguro nga makakinot sa gasto paagi sa efficient nga gamit sa mga government vehicles. Liwat niya nga ginapahanumdom nga ini sa mga nagkalain-lain nga mga departamento. We will remind the different officers to be circumspect, or to be conscious, of the usage of our government vehicles. I'm just hoping that there will be no rationing, and that is a possibility. So we continue to pray.